newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya.
Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 16 minutos sa nakaligid sa taknang alas 5 sa hapon, mga kabombo. Mahayong hapon, Western Visayas, bilog nga kalibutan, kag sa bilog nga Western Visayas. Nagaplag na ang palatuntunan ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, Hunyo 4, tuig 2022. Kagkaroon nito na kita sa ato sa ring mga headlines. Mga kandidato sa Negros Occidental nga nakapile sang Statement of Contributions and Expenditures. Jutay pa lang 4 kadlaw antes ang deadline. Commission on Elections padayon nga naghahanda para sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections nga natalana sa Desyembre 5. Seguridad sa palibot sa Bacolod City Government Center labi na nga ginhugtan kasunod sang kinagamo sang Mayo 29 sang gabi. Anay priso ginbawian sang kabuhi samtang nagapalagyo sa ilagin patian nga raid sa mga pulis sa Barangay 19 kainasang kaagahon. Business sector aminado nga dugang nga palasano na ang padayon nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo nga nagdungan man sa wage order. Hinablos pilason matapos nalukpan sang airgun sang iya tiyo sa syudad sang Victorias. Inyo na bata nato sa ring nga mga headlines. Kakaroon dito na kita sa manitalye sa ato sa ring nga mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino. Jotay pa lang ang mga kandidato sa probinsya sa Negros Occidental nga nakapile na sa Statement of Contributions and Expenditures sa Consose. 4 ka daw antes ang deadline sa Hunyo 8. Sunod kay Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar. Base sa monitoring, malaka pa lamang ang nakapile sang Sose halin sa Majesty of Subong sa opisina sa Provincial Election Supervisor suno kay Salazar. Wala na nagadangat o nakadangat sa 50% sa mga kandidato ang nakapile sang SOSE. Santo Salayi, Hunyo 8 ang deadline sa filing sang SOSE kon 30 dias matapos ang eleksyon. Ang sinuman nga mapasawan nga magfile sa SOSE ang hindi sarang makapungko sa pwesto gani kinahanglan nga checkeron sang DLG ang compliance sang nagdaog nga kandidato. Dapat man nga magfile ang napiyerde nga kandidato o kung nag-withdraw sang kandidatura sa tion na sang campaign period. Ang napasawan nga magfile sang SOSE ang hindi na sarang makapadalagan sa ruman nga posisyon sa palaabuton. Based sa aton monitoring, no, at even diri sa aton opisina daw medyo malaka nag-file pa sa SOSE. Diri guro sa aton opisina, less than 50% sa mga nagkandidato during the elections have already filed their SOSE. Walang aton deadline, no, based sa aton lay is within 30 days. No, from the day of the election. So, reckoning from May 9, no, so dapat by June 8, arin na dito na ng mga SOSE natin. Ang kawahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar. Narilis na ang honorarium sa tanan nga mga manunudlo kag personnel sa Department of Education nga nagserbe bilang electoral board sang May 9 elections. So kay Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, ginsunod nila ang deadline nga dapat mahatag ang honoraria 15 ka adlaw matapos ang eleksyon. Wala pa man sa karon sang instruction nangod sa additional honoraria sa mga manunudlo nga assigned sa mga presinto nga naggubaan sang vote counting machines sang election day. Bisan aprobado na sa mga commissioners ang additional nga bayad sa ila. Subong nga natapos na ang eleksyon. Nagpasalamat si Salazar sa tanan nga ahensya sang gobyerno nga nagbulig sa COMELEC sa matawhay nga pagpatigayon sa eleksyon kaangay sang Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines. Nagpasalamat man ini sa katapos sang media sa pagbulig sa poll body nga mapaathag sa publiko ang mga instructions sa pagboto. Naka 100% na ita sa release, no, releasing sa aton ng mga compensation for the poll workers, no, sa tanan during the elections. And bala mo kalagas man kita sa 15 days, no, kaya under the election service reform, the poll workers, no, have to be paid their compensation during the period. Ang dugang nga pahayag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar. Padayon ang preparasyon sa Commission on Elections para sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections nga natalana sa Disyembre 5 subong nga tuig. Suno kay Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, nakasentro ang atensyon sa COMELEC sa pagpadayon sa barangay kag iska elections sa Disyembre. Magluwas lang kung may ipasar ang Kongreso nga hagna nga magapospone o kung magaisol sang piniliaya. Suno kay Salazar, manual lang ang eleksyon sa barangay kag Sangguniang Kabataan apang hindi naman magabihan ang pag-isip sa mga boto. Suno sa COMELEC official, mahimo
mahimo nga tubtob 400 lang ang botante sa kada presento gani mahimo man kung madamo man ang miyembro sa electoral board nga mag-iisip isang boto. Aminado naman ini nga mainit ang eleksyon sa barangay Bangod Pinamilya ini kag kinalahay ang mga pumuluyo sa isa ka barangay. Nakatuon na siya sa pagpadayon ng barangay elections this December. Unless and until na may layi no ipasar ang Congress and approved by the President for the postponement of the elections, kami amo niya mapadayon lang no ng mga preparasyon. No kaya ti mabudlay man na nga hindi kami magpreparar, na may mandato kami magpreparar no. Tapos hindi man galit madayon ang gina-propose nila postponement sa barangay LSK lang. Ang dugang pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor, Attorney Roberto Salazar. Samtang ginhugdan pa ang pagbantay sa palibot sa Bacolod City Government Center, kasunod sang ginagamo sang Mayo 29 sang gabi kung sa diin napatay ang 15 anyos nga solterito matapos nga ginbuno. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Richie Gohe, Station Commander sa Bacolod Police Station 4, may Estrada Patrol nga naka-detail sa BGC agad niya magbantay 24 oras. Mayara man sang Police Assistance Desk sa atubang sang BGC nga ginabantayan sang duha ka policewoman. May augmentation man nga isa ka team sang Special Weapons and Tactics nagikan sa Bacolod City Public Safety Company nga naggalibot sa BGC kag may yara man sang motorized cops nagikan sa Mobile Patrol Unit. So kay Gohe, may dugang man nga beat patrollers nga gin-deploy sang Operation Officer sa Bacolod City Police Office aga kag gabi. Antes ang riot sang Domingo sang gabi so kay Gohe, madamo na ang menor de edad nga nadakpan sa BGC apang ginalag lang ini sang Women and Children's Protection Desk kag ginagawad naman sa ila ginikanan kasunod sang koordinasyon sa barangay. So kay Gohe, ginahimo sang PNP ang ila papel apang hindi pwede mapriso ang mga menor de edad santo sa layi. Nagalao man ini nga himuon sang ginikanan ang ilang nga responsibilidad agud hindi maglagaw ang mga kabataan kun gabi. Tunda nga Estrada Patrol 24/7 na naka-detail sa NGC. Takop yan dadadang marketplace. And then Monday to Friday, may police assistance desk kita da sa tubang mismo sang NGC. May duha tada ka policewoman, 8 to 5 ila duty. And then may augment kita from Bacolod City Public Safety Company. Isa na da ka team nga SWAT galibot man. Ang kabahin sa pahayag ni Police Major Richie Gohe ang Station Commander ng Bacolod Police Station 4. Ginatumod pa sa kun ginatake sa tagibso ng anay preso nga ginbawian sa kabuhi sa naglumpat ini sa Kudal sa Procma Binulingon Barangay 19 siyudad sa Bacolod kay inasang kaagahon na. Ginkilala ang biktima kay Leo Bacayo, 35 anyos, ka residente sa Barangay Panukoy. Sunod kay Police Major Richie Guhe, Station Commander sa Bacolod Police Station number 4, isa ka residente sa lugar ang nagpahibalo nga may na kuryente o natusok sa kawayan. Sa gitsekyar nakasangit si Bacayo sa Kudal nga ginabanta nagataas sa 4 katapak kag wala na nagaginhawa. Wala man sa pila sa lawas sa biktima kag balay man ini nga nakuryente bangod wala sang linya sang kuryente sa Kudal. Sa pag-usisa sa residente sa lugar na tukiban nga nagdalagan sa Bacayo kag ang iya makaupod nga nagahampang sang tumbo bangod may nagsinggit sa ilang nga nakita nga may 3 ka matawo nga nagsulod sa lugar. Sunod kay Gohe, mahimo nga gindumdum sa maini nga pulis nagsulod agad nga mag-raid. Ginklaro ni Gohe nga wala sa police operation o kon raid sa lugar. Santo sa Station Commander o kon suno sa Station Commander, makapila na ka beses nga gin-raid ang hampangan sang tumbo apang nagabalik sa gyapon ang mga nagahampang. Ginalantaw sa karon ang posibilidad nga gin-cardiac arrest si Bacayo apang kinahanglan nga ipadalom ini sa autopsy examination nga i-request ang iya pamilya bangod wala ini sang pilas nga gintunaan sang iya kamatayon. Buhay takabalo nga dito to siya nakalambot blood, nagtumbo siguro to sa scene nga Kudal, to nasangit to siya. So sa pag-usisa to, ginpatawag ta ang soko. So mga bruises to sa bagay na nakita. So wala to ya fatal nga pilas nga tigayon nga sa iya nga pagkapatay no. Kabay sa pagpahayag ni Police Major Richie Gohe, ang Station Commander sa Police Station number 4.
Gwa sulod sa prisuhan ng 35 anyos nga si Leo Bacayo nga napatay sa Purok Mabinuligon, Barangay 19, siyudad sa Bacolod, Caina, sang kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio sa half-brother ni Bacayo nga si Richard De La Rosa na priso sadto ang iya manghud bangod sa frustrated murder, sang ini ang nagpamuno kag naserbihan na niya ang sentensya sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Sang ini ang nagkagwa sa prisuhan. Nagapamanday si Bacayo sang furniture nga negosyo naman sang ila ginikanan. Makaduha man ini ka beses nga napriso sa BJMP-han dumanan annex bangod sa lain man nga kaso. Wala man sang ideya si De La Rosa kung ginabatyag nga health o kung may ginahabatyag nga health condition si Bacayo bangod hindi man tuman kalapit ang ilang relasyon bilang mag-utod sa Iloy, gani hindi niya matumod kung ginatake ini sa tagipusoon. So kay De La Rosa, ginasaway man niya ang iya utod nga hindi maglagaw kung gabi apang wala nagapati. Bali siya na kung sa aton man nga kagay na sa buwa sulod sa prisuan damo sa kaso pamuno kag pang kagay man siya na dakpa na di sa dredampi man sa pang mga illegal pero sa droga wala. Ang kabahin sa payag ni Richard De La Rosa ang utod sang napatay nga si Leo Bacayo. 27 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Sa iba pa nato sa ring nga babalita, aminadong business sector nga dugang nga para sa nga parayon nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo nga nagdungan man sa wage order nga nagsaka sa minimum wage sa Western Visayas padulong sa 420 pesos kag 450 pesos. Sa interview sang Bombo Radio kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, ginahulat pa ang desisyon sang National Wages and Productivity Commission sa appeal nga ila ginfile nga nagahinyo nga hindi lang anay pagipatuman ang wage hike subong nga tuig. Sa masunod nga semana magasapol sa Carbon kag Mayor-elect Albi Benitez, Vice Governor Jeffrey Ferrer kag Congressman Greg Satay Agod nga hingyoon kung paano sila makabulig sa appeal sa NWPC. Aminado naman si Carbon nga wala sang kontrol sa ang Pilipinas sa presyo sa produktong petrolyo bangod ini ang imported. Makapila na kabeses sunod sa iya nga ginapilar nga isuspend ng anay excise tax apang wala ini na pamatian kundi naghatag lamang sang ayuda sa driver na nagadungan man diri ang pagsaka sa balor sang dolyar batok sa piso. Sunod sa negosyante, apektado ang negosyo kag nagasaka ang presyo sa produktong petrolyo bago nagamahal man ang gasto sa transportasyon. Pinakataas na wage order nga hindi masarangan, iring liwat ang taon kung i-defer ana yung pag-increase kag i-amend nga magnubo-nubo nga masarangan man sang mga employer, no? So amo ini. Now, as to diesel naman with another pulpong sukuta, daw amo na yung problema namon. Kaya nga daw kabudlay, solbaron kaya why kita control sini. Kag ang gobyerno, daw ilan na ka-attempt, no? Tamo ang ayo sila. Bikwa on talang ng excise tax, sabi na. Si Mr. Frank Carbon. Natala na sa June 24 to July 4 o kung June 27 to July 4 sa mga tuig ang pagpatigayon sa end of school year rights o kung graduation rights apang mahimo nga ma-extend ang mga eskwelahan nga nagdeklara sang suspension sang klase bangod sa pagsaka sang kaso sa COVID-19 sud sa tagpamaba sang Negros Occidental Division. Sa interview sa Bombo Radio kay Ian Arnold, ang nais Public Information Officer sa Department of Education Negros Occidental Division, ang mga eskwelahan nga nagdeklar sang suspension na mahimo magpatigayon sa EOSY graduation rights sa iban nga inadlaw pang dapat sundod ang inaaprobahan nga revised school calendar sang eskwelahan. Dapat man siguruhon sa mga eskwelahan nga aprobado sang LGU kag mga ginikanan ng pagpatigayon sa face-to-face graduation rights. Nagpanugyan man ini nga hapuson kag simplehon na lang ang graduation rights sagud madasig nga matapos. Pero as much as possible, gina-discourage ini kay tungod natin amo man sa paglikaw man Japon sa COVID-19. Pero kung gusto gid nila kay tungod gina-push gid sa parents, then they just have to inform. Basta i-comply nila nga nag-approve si Mayor, nag-approve ang mga parents. Ang kabahin sa pahayag ni Ian Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer ng DepEd Division of Negros Occidental. Sa mga police reports, pilason ang nablos matapos nga masalabat sang nagpalupok sang airgun ang tiyo sini kapon sa Cagaw sa City Tizon
Barangay 11, Victoria City, Negros Occidental. Ginkilala ang biktima kay Romel Alcasarin, samtang ginatudlo nga suspect sa indiscriminate firing amo si Richard Alcasarin, 47 anyos, lone summer residente sa resambit nga lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay Bacolod Police Major Joy Eliaga, Deputy Chief sa Victoria City Police Station, personal nga nagpadulong sa Victoria City Police Station si Punong Barangay Rogelio Barnuado sa Barangay 11 sa nasabit nga syudad agud i-report ang ginaligar nga shooting incident apang nagwa sa ilang investigasyon ang indiscriminate firing. So kay ilaga sang kon Ilyaga sang Huwebes sang gabi, mera sang okasyon sa balay sa paryente sang biktima kay ginatudlo nga suspect considered of the nine-man amay ni nga nagainom. Naguna pa uli ang tiyo sa biktima agud nga magpahuway kag ang nabilin amo ang biktima kag grupo siri nga mga pakaisan niya man kay bandi na pa nga nagailinom. Makaligad na pila ka oras nagmaoy ang isa nila kaupod kung sa diin ginlagas sang mga persona. So napakailyaga nagkadto ang maini sa balay sa suspect kung sa diin paulanan sa bato ang grupo ni Romel kag naigo ang balay ni Richard kung sa diin nagwa ini kay nagpalupok sang airgun. Diri na sa labat ang biktima kag nakaagom sang samad sa nawala nga paa kag gindalaman sa ospital agud nga madapatan sa pagbulong kagaraman sa karon sa estable nga kondisyon. Nakaunong naman sa Richard sa Victoria City Police Station. Dito si Romel kag ang iyang mga grupo nga mga pakaisahan naman ma'am. Tuloy karon sa taman na sila kahubog nang may pakaisa sila nga sa grupo dito may nagnaoy. So relative man nila ma'am. So, nagdalagan, pakadto sa balay ni siyempre ginasaway, at the same time, na ginitay na, nagdalagan dito sa balay ni Richard na nagapahuway na. So, ginbato nila, nanago, bali dito. Si Police Major Joy Eliaga, ang Deputy Chief of Police sa Victoria City Police Station. Dako pang isa ka construction workers sa ginpatigayon nga bypass operation sa Talisay City Police Station sa Purok Malinong, Barangay Zone 14A, Talisay City, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor, ang Deputy Chief sa Talisay City Police Station, ginkilala ang suspect kay Archie Villanueva. So kay Buenaflor, ang suspect ang nabaklan sa operatiba sang suspected illegal drugs. Nakuha sa pagginakop siniyang ang 8 ka magagmay nga sachet sa suspected shabu nga nasulod sa pentel pen. Ang nakuha nga suspected shabu ang ginabanta nga nagabugas ng 2 grams kag nagabalor sang 30,600 pesos. Nakahunong na si Villanueva sa karon sa Talisay City Police Station kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nabaklan sa aton operatiba kag na-recover sa iya ang 8 pieces hit shells ang suspected shabu, included na ang amon nga bypass item. Siguro nag-estimate ni sa mga 13 mil. So nakuha na-recover man siya ang amon nga bypass money, at the same time ang 867 pesos nga proceeds. So subject nga ini newly identified personality siya pero state level individual. Ang kabahin sang payag ni Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor, ang Deputy Chief sa Talisay City Police Station. Dakop ang duha ka persona sa gipaligan nga drug bypass operation sa sitio Riverside, Hacienda San Jose, Barangay Guadalupe, San Carlos City, Negros Occidental, alas 3:48 hapon sang hapon. Ang mga suspetsado ang gitkilala nga Sanday Rene Egloria, 38 anyos, wala sa trabaho, kag Harold De La Fuente, 25 anyos, kalunsay ginakabig nga street level individual o kon LSI kabaresidente sang San Juan Bonifacio, Barangay 5 sa sambit nga syudad. Operasyon ang gipagigan sang San Juan ukon sang San Carlos City Police Station kung sa din recover sa duha ka mga suspect o ang duha or na-recover sa duha ang suspected shabu nga nagabugat sang 9 ka gramos kag may standard drug price value nga sa 61,200 pesos. Nakuha kay Gloria ang 29 tanan ka masasay sang suspected shabu kalakip ng bypass item. Isa ka improvised nga tutor kay ban pa nga madyag paraphernalia. Kasubong man ang 1,000 pesos nga bypass money. Samtang na-recover naman kay De La Fuente ang duha ka sachet sa suspected shabu. Ang duha ang lunsay na kaunong na sa custodial facility sang San Carlos City Police Station kag natalana nga magapagatubang sang kaso nga paglapas sang Republic Act 9165 o kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag sa katapusan nga balita, 3 ka mga pangayaw sa syudad sa Bacolod ang nadakop sa
sa drug bypass operation nga ginpatigayon sa Purok Lubi, Barangay 3, Bacolod City. Ang operasyon nga ginpatigayon sa Philippine Drug Enforcement Group Special Operations Unit o PDEG SOU-6. Ang mga suspetsado ang ginakilala kantay James Patrick D. Asis alias Soy Soy, 23 anyos, high value individual kag residente sa Barangay Kalumangan, Bago City. Nip Noli Pedrejas alias Big Boy, 34 anyos, residente sa Barangay Lambunaw, Sara, Iloilo, kag Kim Alipin alias Kim, 37 anyos, kag residente sa Barangay Balintawak, Escalante City, Negros Occidental. Nahibaluan nga si Diasis ang nadakop naman sa tong 2020 bangod sa paglapas sa Section 11 sang Republic Act 9165 sa Barangay Balintawak, Ciudad sang Escalante. Na-recover nagikan sa 3 ka suspetsado ang 55 grams sang suspected shabu nga may ginabanta ang nagabalor sang 374,000 pesos. Ang mga suspetsado ang nakahunong na sa Bacolod Police Station 2 kag natalana ang magpangantubang sang nagkakaigo nga kaso. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos sa nakaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Antes pa magtakop, patunan na panabalikan nato sa ring mga headlines sa mga kandidato sa Negros Occidental nga nakapile na sa Statement of Contributions and Expenditures. Jutay pa lang, 4 kadlaw antes ang deadline. Commission on Elections padayon nga naghahanda para sa barangay kag sangguniang kabataan elections nga natalana sa Disyembre 5. Seguridad sa palibot sa Bacolod City Government Center, labi nga ginhugtan kasunod sang kiragamos ang Mayo 29 sang gabi. Anay priso gimbawian sang kabuhi samtang nagapalagyo sa ila ginapatihan nga raid sa mga pulis sa Barangay 19 kaina sang kaagahon. Business sector aminado nga dugang nga palasanon ang padayon nga pagsaka sa preso sa produktong petrolyo nga nagdungan man sa wage order. Hinablos pilason matapos nalukpan sang yargan sang iyatiyo sa syudad sang Victorias. Mga kabombo, inyo nabatean ang kapugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Sabado, Hunyo 4, 2022. Kag sa katapusan, kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Kag standby na sa masurod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Kag sa aton nga Bombo News Analysis nga ginpadala sa isa sa mga detag paramati sang Bombo Radio Bacolod kag ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Rehabilitasyon. Sa rihas nagakaput sang hugot, kamot nga ang mga tudlo nagakupkup, kaangay nga siya ang nagahamboy samtang nagaduko, mga luha nagatulo. Sa mabugnaw nga rihas, ikaw nagtupa. Sang maubos ng swerte, ikaw natikma. Sa bypass operation wala mo ginpaabot, nagapinsal ka nga sa imo, may nagamaninoy gani ili ka malabot. Sa karsel nga imo ginsudlan, tanan nga mga sala imo gininulsulan. Nagpakabuot gani ikaw ang naparulan, kag ikaw sa kulihi nag-angkon sang kahilwayan. Apang imo kahilwayon wala nadugayan. Sa isa ka bypass operation liwat ka nga nadakpan. Ang daan nga bisyo imo naman ginbalikan, kay ang droga nagapanaraytay na sa imo kaugatan. Kadamo sang kaangay sini nga hitabo, sa atong sosyedad nga programa sa addiction wala piho, kung ang mga nalulong na sa droga wala rehabilitasyon, bisan pakayon kag pakulbon sa bisyo magabalik sa gyapon. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ipadala ni Fred Sanchez sa Barangay Alihis, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The